Mauani mo na load. Maritit diha. Huwag maritit, hindi ko mao. Mana, Jo? Okay, bye. Gilad ako. Sorry ko na. Ay, kipaedit na ito na ako kay hanap mga kihinay si Kral. Yan na, pag-join copyright. Sige, kanta-kanta. Oo. Sige. Ariel na sa ating practical orange orange. Ano mo i-serve? Correct? Ha? Dalawang labahan. Nakadalawa? Sabot.
1,280 puno. Ayo. Ayo. Night silke. Pila. Isa. Mintan masuk. Sabay. Lahat.
Wala, kaginaran. Ben, 90 minutes. Tanduay mo. Night? Sabi na tanduay. Night. Oh. Advertising ko lang. Night time. Ah.
Sa manok man. Hindi na makuha. Banaw. Ako. Ah, Loko. Hindi na makuha. Ha? Damo may Pila ko kuwan. ay. Hindi na makuha. Ako tanaw. Ah, ang sa babaw. Hindi. Ako ba? Kuha ko ni mo na yung kalinda. eh. Ako sama. Ah. Hi, Lord. Hey. Lord, hi, Lord. PM. PM? Oo. May tigrin. Nga. Ito pala sa kaha. Hindi ka may tigrin na eh. Ito cheese. TM, TM. Sakit cheese mo? Ha? Darap sila sobrare. Pila ang stinta? Sagod. Oo. Ito pa to. Ano size sobrare? Perpel katusra. Ay ka na ano? TM mo yung sagod. PM, Pila. regular 70. Number 09. 0926. Ano ka? 826. Yan, guli naman natin. Hmm. 0521. 0926 806 0521. 70. Civilian na surprise, ha? Ay, tigrin. Galon? Sana? Kapila galon? Lagi ang galon. Wala dapat galon. Ay, dapat ganun to.
Pero Max food bite. Gagawin syrup naman. Max, siya ka lang. Masarap na yung lahat mo eh. Ay, baka para. Pero matugyaw ako sa tawag. Ano nang dito? Pirat ka ako? Pirat ka ako? Pinang nang ako na ang criminal chat hindi ko ilay. Wala. Baka ka mag-1 break of that. Yan ang gamit ko. Nagko. Duha ka, kala bitang king mo. Second ko na. Asa? Kana na. Ano eh? Ano ba na? Pinapit ko. Nag-20 na ko ano ko. Wala yung light. Ito may light rin ba? Para color... Kana na yung biscuit lingit. Ano eh? Kana, kanahan ko ano na. No?
Tawag. Ay, ma'am. Gusto mo ito. Tara, Chong. Oo. Na-play na? Saan? Ah. Sa? Tumba na cellphone, Chong. Hindi. Yan, nagsingko-singko. Suklit, Chong. May suklit na ito. Especially ang mga Ilonggo. Ano ang panawan, unahon ko nga pangarot, ano ang imo pananawan sining COVID vaccination? Ever since ang naintindihan ko ang ginatawag nga vaccination, especially and the light of its various dangers kag ang mga component niya, right from the start daw medyo kadisturbo ako, no? Because I believe and I have studied with all the cases nga na-meet ko nga ginanotisyahan ko, mga grupo nga wala na pakunahan, mga grupo nga napakunahan, no? Since 2013, sang naintindihan ko, sang 2012, ang various ingredients of vaccines. Dito ko nakita nga ang mga grupo sang mga pasyente ko, kag ila kabataan, kag ila panimalay, nga wala na bakunahan, amo mismo ang mga kag mga bata, mga teenager, mga tigulang, katama healthy, no? Kung magmalasakit sila, kaso lang sila, mga tag-isa, duha ka adlaw, at the most, 3 ka adlaw nga hilanat, kag sipon o kunubo. Pero ang mga vaccinated nga mga population, gina-estudyuhan ko, naghahambal gid sila nga sang una, sang wala pa sila nabakunahan, talagsa lang sila nga masakit. For example, mga pasyente ko nga nabakunahan sang flu, gahambal sila sa akon, kaya ako yung wala nag-tuglong nga magpa-flu vaccine sila. But they come to my clinic, nabakunahan na sila sang flu. Pero ang masugit nila sa ako, sang wala pa ako nabakunahan sang flu, talagsa lang gid ako ka flu. Sang ginbakunahan ako sang flu, tukay ako, mataritihan lang ko, ma-flu ako, kag hindi regular nga flu, kundi nga nagakaratay sila sa bandit. Tapos nagakinanglan pa sila sang antibiotics kaya naga-upper respiratory tract infection sila. Kundi malasong sila, naga-pneumonia pa sila, kag worse kung kaisa nga ka-admit pa sila sa hospital. So sa matabo ini ang COVID in-announce ang COVID vaccination, ginbalikan ko ang kamatuoran nga may natural immunity ang tagsa-tagsa kalawas ang tao, no? Hindi ginaliwat-liwat ko ini, no? Para sa mga viruses, mild bacteria, kag mga poison, nga mga mild man lang, may natural immunity ang kadalawas ang tao. Ano inang natural immunity? Pinakalapat sina amo ang aton panit, no? So basta intact lang ang panit, wala sang bakterya nga makasulod kung tani ang ginatuyo niya nga portal of entry aton nga skin. So basta intact lang, no? Tapos kung sa ilong mag-agi ang mga viruses, may mga sipon kita, may mucus nila, o kung may mga hairs, may silya, notisihan nyo, sorry, gid sa nagakaon. Kung kaisa, magpanindo ka mo sa inyo ilong, may nagakadala nga hair na tama kapino, inatawag ina nga silya. Ang ina nga silya, together with sa sipon naton o kung mucus, mga pamaagi na sa Ginoo, agad proteksyonan, nga masagang, o kung ma-plastar ang mga viruses o bakterya nga magsulod paagi sa ilong. Kung paagi naman sa bakbak, dira pa lang sa saliva naton, may mga substances na dira, no? May mga antibodies na dira nga nagaproseso sang mga bakterya o kung virus. Pag-agi niya sa aton esophagus, kag kung magsulod siya sa aton stomach, notisyahan nyo nga kung
mag-take up kita kung kaisa maaslom. Tungod ang akong stomach, may ginatawag nga hydrochloric acid. So, dira sa asidose ang aton nga tiyan, dira inaproseso man ang mga viruses akong bakterya nga makasulod. And so on and so forth, bisan gani sa dira sa iya sang babae nga organ, no? Sa vagina niya man dira. May mga mucus man, may purpose man ina siya. So, tanan, kumbaga, well accounted for kay nga kunyara naman sa dugo may white blood cells naman kita, may macrophages naman kita, luwasin na may mga antibodies kita, no? So kadamugid sang natural immunity nga ginhatag sang Dios sa aton. So sang nag-abot ining ang pag-promote nila sang COVID-19 vaccine, medyo nagkuba-kuba ang dughan ko siguro ano ay hanini. Ilipin na gid sang nagtuon ako kag nanotisihan ko nga ever since gani balaan mo inong COVID-19 coronavirus ini, no? Isa ini ka form sang coronavirus. Ang coronaviruses ever since may coronavirus sa aton nga palibot, no? Kag ever since kay ang coronavirus ang mga flu viruses bala paryentihan na sila, no? Pero ever since in the history of mankind wala pagdit sang naporma nga bakuna batok sa pure nga coronavirus nga sa 1950s amo ning istorya niya ang nagtinguha ang mga researcher sa pag-obra sang bakuna batok sa isa ka coronavirus ang respiratory syncytial virus or RSV. Ang nanotisihan nila because they started it of course on animals, nanotisihan nila nga kung i-inject nila ining bakuna sa coronavirus, batok sa coronavirus sa rabbit o kung ano to nga animal, nalipat na ako kung rabbit gid man. Katahom sang pagporma sang ginatawag nga antibody, no? Ang pangaway bala mga kauturan ng antibody kung baga bala ang unang soldado isa sa mga soldado nato sa lawas batok sa sining mga foreign invaders nga mga viruses, bacteria amo na. Pero kundi nami ang antibody karon sang gin-expose nila ining mga animals sa tuod gid nga respiratory syncytial virus, disgrasya gid ang natabo. Natutisihan nila nga kadamuan kag sa animals gani, no? Kung madumduman ko tanan nga mga sapat nga ginbakunahan sa coronavirus sang gin-expose na sila sa virus mismo nga RSV nagkalamatay. Tapos gin-try nila ini sa mga elemental sa mga pupils, majority sa mga pupils sa to na dalagid sa ospital kay laway ang ila nga nabatyagan daw naglaog karon sila sang severe adverse reaction. Kag sa grupo sang kabataan nga ini ang napatay. Okay, amo na nga wala na padayon. Sang year 2000 naman dumduman ninyo atong SARS kag MERS, no? Ang SARS kag MERS coronaviruses man ini. So ituhaan man to nila nga magporma sang bakuna batok sa SARS kag MERS. Ang nanotisihan nila sa to na maayo ang pagporma sang antibodies, pero sa ilabi na gid sa mga tigulang, no, may ginatawag nga enhanced immune response. Kung baga bala daw ga OA, ga overacting ang immune response sang mga tao. Ang nanotisihan nila nga kung i-expose gani na sa kundi nabakunahan sila batok sa MERS o kung sa SARS, kung i-expose na nila ang tao sa mismo sa virus, nagalaway, hindi naga-overacting ang immune system to the point nga imbis nga awayon sang antibodies ang immune system ang mga viruses, sila pa ang nagapasulod sa viruses sa sulod sang cells, kag ang resulta amo nga mas lala nga balatian, mas lala nga inflammation, kag kadamuan sini kaka-hospital kaka-adverse gid ang effect. Ining ang enhanced immune system response amo ini ang pag-explicar nila sang nagkalatabo nga nagkalamatay dito sa mga Manila, especially sa Dengvaxia nga mga biktima nga nahambal nila nga ang mga immune system sang mga nabakunahan sang Dengvaxia ga-OA, naga-overacting, tapos pag na-expose sila sa tuod-tuod nga dengue virus,
imbis nga awayon sang immune system ang virus nga dengue, siya pa ang nagafacilitate nga magsulod ang dengue virus sa lawas kag magkausa sang laway nga sitwasyon, ultimately madamo ang nagkalamatay. Isang pamangkot ni partner, no? By the way, pwede nyo malantaw ining mag-session program sa Ibrahim Kalanaw page, kang suguman sa mag-session group, kagiban pa natin karon nga i-announce pa sa inyo, initanan live, direkta sa Radyo Ilonggo online. Dok Juari, pamangkot po kay Doktora. Okay, Doc. Doc Dolores Octaviano, ma'am. Ini bang mga dosage karon ini ang vaccination, mga vaccine na bakanalin sa buwa? Ano ka-efficient ini, ka-epektibo sa body sa isang katao? Katahong nga pamangkot. Pero before anything else, ang stress ko pagit sir amo ni. Even the producers of this vaccine and including our government in the law that President Duterte signed, no, regarding this COVID-19 vaccination, accepted that this vaccine is an experimental vaccine. So they tell us that syempre kung experimental hindi mo pa kita makita kung ano gid ka-efektibo, but they claim, ang claim nila amo ni, they could not assure that you will be protected against being infected by COVID. What they tell us is, ma-infectar ka man ihapon sa COVID, pero ang kuno ginapromisa, kuno sinisang bakuna nga ma-reduce lang ang simptoma mo. No, nga hindi ka kuno matamaan amo ni. So hindi siya totoo na bakuna eh. Ang aksyon niya nga ang totoo diya nga bakuna, if you believe nga bakuna ini kag mabilib kita abibutang taabi, no, nga patihon nato nga efektibo. Ang purpose iya sang bakuna, mapatusok ikaw sang bakuna, agud maproteksyonan ikaw batok sa infection, most especially sang isa ka virus nga gina-claim nila nga ma-producer sina, nga makakausa sina. So ang aton, amo na ang aton pamangkot. Kag ikaduha, hindi pa naton ina mahambal nga tutuod ang claim nila nga maka-reduce ini sang simptoma nga isa ini ka experimental nga bakuna. Ibig ang balon, diri pa lang kita sa stage 3, no? Kay ang stage 3, ang stage 1 kat check in na kung may antibody formation. Ang phase 2, in a small number of people nagapakita kung nagaka-try to answer the question kung pwede pala ini, medyo safe pala. Sa phase 3 dira makita ang 1,000 na sa mga tao nga makita kung safe gid man kag effective gid man. Ladies and gentlemen, diri pa lang kita sa phase 3. Ibig lang talon kapag akseptahon naton ining bakuna nga ini, akseptahon naton nga parte pa lang kita sa eksperimento. Kag ang masakit sa tanan, akseptahon naton nga ginipigs kita. Di mga tao bala kita nga gintugas ang mahal nga Dios, Merkulis Santo subong, makaalaw bala kita nga himuon lang kita nga eksperimento. Ibig hambalon, touch and go, wala ka gani kabalo kung pagkatapos tusok pa sa imo basi magturong ang imo kaligmog daw kang magbalakpala ka lang ta, o kung kay na allergic ka, o kung ayhan mamasakit ka within weeks o within months o within years, kag sa mga bataon basi hindi na sila kapamata, o kung ano ayhan ang itsura sang ilabata nga na amo na ang questionable ang benepisyo, ang damo subong ang record sang ilang adverse effects. Doc, siling nila, ano gid pala ang vaccine? Kay kalabanan, especially sa mga tao yang hindi makinjinig kung ano ang vaccine, ini pala medicine o kung food supplement ang tawag sila o ano ba na, ano gid pala ang tinatawag na vaccine? Ibig po niya sa atong suot sa lawas. Sa totoo, konsundo naton ang ila gina-claim ha. Kay ako, ever since, mas gusto ko ya ang pagpauwat sang natural immunity. No?
nanervyos ako niya, hindi ako ni kay nakita ko na ya ang epekto sinisang mga bakuna. Pero ang purpose tani, hypothetically, ang ginatawag naton hypothetical or theoretical, ina sa diskusyon. Kay lain iya ang ginatawag nga clinical experience mong ina bala nga praktikum nagit, no? Kung bagabala, gahambal sila nga ang bakuna, ang purpose ng bakuna is protection, is prevention. Ibig hambalon, ang content usually sang bakuna either bugos nga virus nga ginlipong-lipong ginatawag ina inactivated o kun attenuated. Ang virus nga ginlipong nga wala na intigid nga kuhi kundi nga pero ang purpose sina pagsulod ang response ang attenuated o weakened nga virus pagsulod yes sir sa imong nga dugo tungod nga virus ina kag may ara siya nga nutrients and everything mabuhi na. So ang risgo sina nga pwede siya magkausa mismo sa balatian sa imo pero amo nang ginagamit nila o kung parte sang virus nga gamay o kung protina sang virus, no? So ini ang purpose yun sini nga pagsulod yun sina sa dugo mo maporma marekognisar sang lawas mo nga foreign ina kag maporma ang lawas naton ang dugo naton sa ginatawag nga antibody against it nga kung dapuan kita sang tuod nga virus tani ina nga antibody awayon niya ang virus. Ang question lang and very important sa sining COVID-19 vaccine is like this. May mga bakuna nga mRNA kag DNA vaccine. Ano ini ang kakabaan nino? Ini ni sa mga Moderna, sa Pfizer, I don't know sa AstraZeneca, no? Hindi ko kakuan kundi vector ini or what. Ang purpose nila siniya daw genetic manipulation ni nga himuon nila ang RNA kag DNA sang virus sa laboratory. Tapos ining RNA kag DNA nga synthetic sang virus isulod sa bakuna, masulod sa lawas mo, sa dugo mo. Pag sulod ya sa dugo mo, ining RNA or DNA kag either RNA or DNA sang virus nga ini amo ni mamando sa imo immune system, sa imo bugos nga lawas nga mapurma sila sang spike proteins sang coronavirus. Daw siya pa ang daw gin-invade ang lawas mo kung siya iya mamando. No? So mapurma ang lawas mo sa ginatawag nga spike proteins sang coronavirus. Ang problema sini, paano natin mabalaan kung naguntat na siya? Kag sino mahambal sa iyang mauntat na siya? Kag tapos ining spike proteins nga ini, ang content niya sini may ginatawag ini nga syncytin 1 homologous protein nga yara sa inunlan sang babayi nga nagabusong. Di ang problema sini isa sa mga potential nga problema mapurma sang antibody ang lawas naton batok sa coronavirus sa spike protein sang virus pero mapurma man siya sang antibody against sa syncytin 1 homologous protein sang inunlan. So ibigyan balon, hindi lamang ang virus ng mawaya, hasta mismo ang inunlan, isang nagabusong. So mahulugan, ma-infertile ang isa ka babayi. Plus the fact nga never in the history of mankind nga ang RNA or DNA vaccine was formed. This is the first time. Kag ang, imagine mo na, sir, may parent genetic material na isulot sa imo lawas. Imagine nyo ang genes nato, informa ina isang Diyos. Di karon, kung sudlan mo ina sang parent genetic material, ang tsansa sang mutation tama kadako. Base inang genes na genetic material sang naging obra nila nga ibutang sa aton paagi sa mRNA or DNA o kung plus the fact nga may kalabanan nga bakuna sa COVID-19 may aborted fetal cells. Ang DNA sang fetal cells nga gin-abort nga yara sa bakuna foreign DNA man ina. Ang DNA sang virus mismo nga ginpatay o kung inactivate, no? Foreign DNA man ina. Could you imagine kung yung mga foreign DNA ni mag-incorporate imo sa imo DNA, anong resulta sini? Buha ang pinaka-importante nga resulta, no? Aside from ginhambal kung posible nga ma-abortion. Autoimmune disease. Ibig ang balon, kung may mutation
mutation na narangga o kung na-alter ang aton nga genetiko. Ang immune system naton, ang immune cells naton nga na-program tani mag-away sang foreigner paagi sa mga viruses, bacteria, toxin, galang-alanga. Hindi siya kakilala sang foreigner, hindi siya kakilala sang iya self. Awayon niya, pwede nga awayon niya iya kaugalingon. So, gubon niya to ang utok. Gubon niya ang thyroid gland. Gubon niya ang pancreas. Kung gubon niya ang utok, pwede mamaga ang utok. Ma-encephalitis, pwede mapatay ang pasyente, makumatus. Kung gubon niya ang thyroid, ma-hyperthyroid, pasyente ko na, no? Okay man na tani, kaya damo pasyente ko, bro, that's not the way to become a doctor. Gubon niya ang pancreas, ma-diabetes, type 1 ka. Gubon niya pagit ng heart. Eh di heart attack ka, ma-myocarditis ka, pwede ka mapatay, mag-heart mo, di ka contact mayo. Gubon niya pagit mo kidneys, gubon niya imo liver. So ina, parte pa lang na sa ginatawag nga autoimmune disease. Ang isa pa nga problema sang mutation is cancer. Tungod nga gin-alter mo ang genetiko, ang capacity sang lawas sa pag-control sang cell mutation kag cell repair naguba. So dako tsansa nga nakugid ang tsansa nga magkanseron kita. Ang problema sa cancer, hindi mo siya dayon ma-monitor because it will take months, it will take years, several years. No? Okay. Kag atong ginahambal naton nga pwede siya mag-affect sa fertility sometimes. Kung fertility ang problema naton, kung bataon ang gini-injectionan butang ta 18 years old, ang gini-injectionan butang ta mata pa siya, mga semana pa siya api at the age of 28. Di, more than 10 years pa na, di dugay mo pa mabalaan, no? So, kabudlay kit, kay may pwede siya mag-epekto sa gulpi, paagi sa allergy, explain ko na iya karon ang sa allergy, pwede siya mag-epekto paagi sa pagkahulog sang bata o kung miscarriage, pwede siya mag-epekto paagi sa paglangalanga sang immune system nga ang imo mismo lawas awayon sang imo immune system imbis magproteksyon sa imo ang iya obrahon gubon niya pang lawas mo, no? O kung pwede ka siya makakausa sang cancer. Okay. Dr. Fabiano, ginambal mo kayo na nga ang COVID vaccine part sang eksperimento lang ini. So ang vaccine, ang pagtuon sini kung may epekto nga maayo o kung wala, it will take 5 to 10 years. So nano ang imo paghangop sa sining ginahimo subong sa aton, nahimuon lang kita eksperimento. Dira kita ni atin yung mga kauturan doon naglipugid ang ulo ko nga nga dalian mo gid ang isa ka bakuna. Could you imagine ginatawag nga warp speed inumpisahan ini sa Amerika paagi sa kay previous President Donald Trump. Ang ginlibog sa ulo ko, ano ang ginadalian mo? Ang COVID infection, ang COVID-19 infection, 99.4% either asymptomatic o kung mild. Majority sang na-positive sa COVID, wala gani may ginabatyag. No, dumduman ko sa isa ka ospital, no, hindi ko lang pag-mention kung diin, 11 kabilog at one time ang nag-positive sa RT-PCR. 11 na, sir, Brother John, 11 nga na 100% do not have any symptom. Wala gid bisan on, bisan feelings ang trangkaso, wala na gid sa wala gid sila simptoma. Balaan ko kay ginamonitor ko ni na nakita ko gid kag nabalaan ko first hand, no? Wala. Ang iban mild nga hindi nagakinanglan sa hospital. Di ba lagi na quarantine lang sila, no? So 99.4.6% lamang sa kada isa kagatos roughly na roughly ang severe o kung sa 0.6 nga na natunga pa na ang 0.6 nga severe percentage na butang tatunga nagaka-hospital nagaka-ICU pero ang mga damo comorbidities mga tama katapok, tama kataas sila sugar, tama katungkay nga hypertensive, mga may cancer sa totoo ang manugpatay na git ang
man lang gid ang nagakamatay. Ina pa lang at simpo nag-inila. No, na trabaho na gid natin sa tungod. So ang sunod sa utok ko sa to, sang nagapalo up ako sa mga pronouncement kani sa COVID-19 vaccine, hinulbaan ako simpo, what is there an agenda behind it? Nga may agenda ay han. Nga dalian mo ang isa ka bakuna, nga tama ka mild ang epekto, nga kag nabalaan ko gid nga kung nagpakuna iya, kag kung first time ini nga klase sang bakuna nga idusok, the mortality and the fatality will be greater than the prevention so which is supposed to be. Ano nga klase? Bilang doktor, gabi ako kay nga ano nga klase? Ano nga klase? Nga himuhon nga parte ang mga doktor kay kami nga mga doktor nag-plead me to stand up for life. Ang amon gin sabaan, primum non nocere. First, kung pwede kami kabulit nga mabuhi ang pasyente. Second, kung hindi namon siya mabulikan nga mabuhi, at least ma-comfort namon siya, preparahon siya, hasta iya ka lang. But first, do no harm. So, kung ining bakuna nga ini, first time, experimental. Tapos, ang tiyan nga gusto nila i-prevent, tama ka mild. So, ang kamangkot ko, why should the prevention be worse than the cure? That the disease, nga ang prevention, mas lala pa sang sa palatian. Kaya nga kabalo na gid kita, nga ining bakuna nga ini, may mga RNA, may mga DNA, ang iban may inamin ko, butang tapon may ano siya, ang iban sina ang may attenuated virus sa corona. Di, wala ka sa coronavirus. Ipatangan ka sa coronavirus sa imong lawas. Kung nagagamit kita lang isang mask, gagamit ka kita sang face shield, physical distancing, tapos suglan ta man ang gali isang mismo virus ang kaghilo ang atong lawas. Now, in my mind, as a doctor, as a wife and as a mother, but most of all, as a Catholic Christian, hindi ko maintindihan. Hindi ko sila kaintindi, no? Is there an agenda behind it? Amo ginaipamangkot ko sa akong utok. Thank you. Okay, Dr. Eva, Dr. Miano, ma'am. Kini bakuna galing karon nga kina-investingan na ginagamit, no? Kinahanglan ini nga tan-awon gid kag i-evaluate, no, sa diri mismo sa Pilipinas. Kay suno sa imo ini nga mga klase sang vaccine may side effect or may isa ka epekto na makaduba o kung makadugang pa nga maging crucial pa ang isa ka tao nga magamit sini o kung dose sini ng klase sa vaccine. Okay, yes, no? Mismo ang Food and Drug Administration sa United States of America sa ilang slide presentation nagpakita sang 22 ka klase sang balatian nga mga epekto sini. Inuuna nila mga autoimmune diseases katulad sang encephalitis, no? Ang encephalitis isa ina kapag autoimmune disease ina nga ang mismo ang immune cells sang tao nagaatake sang brain parenkima ang sunod ang utak malanaton kung atakihon ina sang immune cells, no, maga ina nagahubad. Pag naghubad ang atong utok, balaan mo sir ang atong skull, fix ang size. Pag maga atong utok, magutok sa skull naton aton nga utok, ikuan ina, ipanaugon ina sang pera, no, tungod sang pagdako niya, panaugon ina. Di imagine mo ang dako mga brain, maagi diri sa diri mo sini mo, sa base sang ano mo, sang net mo sini, di dira nga daan diri sa base sang brain ang mga parte sang utok nga nagakontrol sang vital processes sa lawas katulad sang paginhawa, pagpitik sang korason. Di karon kung manaod ang utok mo kay nagmaga siya because of encephalitis, makumatos ka. Kung hindi ka maagapan, pwede ka mapatay. Okay, may mga transverse myelitis pa kapag magka-imo spinal cord, ma-paralyze.
sa imong pelvic area daw. Ukon ang Guillain-Barré syndrome amo na ang isa sa pinaka-common nila nga ginlista. Ang Guillain-Barré syndrome isa man kabalatian nga nag-aatake sang mga nerve cells mo nga naga-supply sa motor function sang imong ang mga tiil, ma-paralyze kasi na from the foot up, halin sa tiil, sa legs, sa thighs, kapasaka ang paralysis. Ang delikado sa Guillain-Barré syndrome, kung atake niya ang diaphragmatic muscles. Ang muscles of the diaphragm, amo ang nagakontrol sa pagdako sang imong nga lungs, no? Pagsulod kag pagguwa sang mga oxygen kag carbon dioxide. So kung affected ang pagginhawa mo kay ang oxygen is very critical for Dom, the life may of all kukamungay, the ha? parts of the brain Ha? and the heart and vital organs. Pwede mapatay ang tawo kung hindi dayon madala sa ospital kag matubuhan kay hindi na siya kaginhawa. Dr. Octaviano, ginambal mo kay na nga mas importante ang natural immunity. So, nano ba lang ang mga klase ng pagkaon na malapot nato ang mataas na natural immunity sa lawas? Kakatakong gino, balaan nyo ang Diyos creator naton. Nalipat bala kita, no? Hindi pala magpakal kita laptop, may instruction. Ginapati nato ng instruction. Kita nga tawo, Diyos ang nagtugas sa aton. Dapat ang instruction sang Diyos ang patihon naton, hindi naton pag-intrahan. Okay? So, ang natural immunity, mapabakod natin paagi sa disiplina. Kag sige-sige nga disiplina, hindi pwede nga disiplina. Kasubong subwas naman lain sa number 1, diet, no? Ang mga pagkaon nga healthy, mga vegetable, hindi man magpatsobra sang prutas, no? Kaya tama katamis man ang prutas, fresh ka ng mga isda, karne, basta hindi lang patamakit sang baboy nga matambok, no? Kag mga kararoto, no? Ang ginatawag na healthy diet, no? Grow and glow. Number 2, ang pag-ehersisyo. Kabalo ako nga mapudlayan ka mo mag-exercise subong mambal ka mo lockdown amo kabaan ka mo sang COVID. But you know what, when you walk at least 50 to 30 minutes kapipagid kung maka 30 minutes or more ka mo a day dako ina mabulig sa inyo lawas kay nga with exercise nagabaskaw inyo maskulo, naganubo inyo sugar, naganubo inyo blood pressure kag naga-improve inyo heart capacity. Exercise. Hindi, binahalo kami magwa. Libot-libot lang sa balay mo. Kumambal ka nga. Tiktok, wala kami lang warta. Sa kapanab sa balay mo. Tiktok, single sa ground floor lang may dilibot ka lang da sa kusina mo. Pagkadto sa kundi inda, no? Don't let us not make excuses. Bisan ano nga klase sa pag-ehersisyo. Ikatatlo, pag-inom sa tubig nga madamo, hindi man nga pa sobra-sobra. Kay basi may heart failure ka o kung may kidney problem, apektado man ina. Pagtulog sa malawig, sa gusto, kung kisa kita, alauna, nagapisok pa. No? Hasta wala na kung ano sinaidea. So, pag-tulog sa eksakto, pag-avoid sang bisyo. Ano ang bisyo? Pag-panigarilyo, pag-inom sang alcoholic drinks, kag pag-bisyo sang droga, kag mga sexual practices nga tama ka risko. So, most especially ang pagpangayo sang tabang sa Diyos. Prayer is the antidote to everything which is difficult. Before we go on a very healthy and rigid regimen o kung maayo nga lifestyle, we need the grace of God. Because pag umpisa natin, hindi natin na masustinir kung hindi kita mangayo sang tabang sa Diyos. Dr. Dio Arif, kag John, Doktora, may nag-text na sa ako, no? Sila niya, para ma-increase daw ang natural immunity, simple lang, mag-6 every day. Wherein, S is sleep at 8 hours a day. Okay. Ang E, eat. Kaon ka sa mga prutas, kaga vegetable.
ang X, amo lang exercise. That's right, sex. Kagidugangan, at sa pagpuot, sa prangka nga sugit, kung may mga bana, kamo nakasal kamo sa inyong bana, nakasal kamo sa inyong asawa, sa tugtuot, ang make love, ang pag-make love, no, ang tawag ko sinaya make love, no, ang pag-make love is the greatest form of exercise. Why? Because it is not only physical, but it also has a spiritual component. It's a total self-giving. When associated with great love and great respect, love making is the greatest form of exercise. Padugangan ko ina. Luwas sa siniginahambal naton, may mga galamiton kita sa aton nga kitchen nga pwede naton magamit pang away sang COVID. Ano ina? Ang ginatawag nga ginger o kun luya. Ang luya, tama kataas ang iya antiviral component. Gingeron, nalipat ako, duha na kabilog ang iya component nga pwede na ito magamit. It has a great antiviral component and it has a great anti-inflammatory component. Pwede pa siya magpanubog sang blood sugar, no? So laga kamo sang luya sa aga kag sa gabi, pero situit nga wala kamo ulcer. Kay kung may ulcer kamo o kung naghaptiin nyo dyan, base nga ang hapti niya. Kung haptian kamo sang luya, nami pag ginadugang kamo ang ginatawag nga ahos. Sa gabi lang nyo i-imnon para nga mambal. Base karon paghambal mo karon sa imo office mate, karon nalipong siya sa kabaho sang ahos. Ang ahos, isa lang ka liso ha, base isagit ka dakuin nyo. Isa lang ka liso. Isa lang ka liso ha. Karon base kigan ako di. Isa lang ka liso. I-slice mo, butang mo sa dila mo kag innan sang tubig. Kung daw hindi ka kadala nga imnon mo ina, pwede mo man nga ang tubig mo butangan mo sang gamay nga honey, no? Honey or anything nga para lang masulod sa imo, no? Because ang ginatawag nga ahos, no? Ang ahos has also a strong antiviral and anti-inflammatory quality kag nagapanubo pagit siya sang cholesterol. Amo pagitan ang kinanglangan pagiginabalan kay Dr. Dolores Octaviano. Pero ang time namin yung limited lang. Drop siguro sa sunod na itong conversation sa sunod nga bulan. Pagabayon ka naman nga kung pwede ko kada bulan kapir ka di bisan 30 minutes lang. Para medyo kita sa aton nga mga pupuruyo. Wala naman natin serious kung ang imong chikugin disturb mo. So, damo kay nga salamat sa imong palapir sa amon. Kapag nga masunod na amon nga pag-invite sa imo, panugot ka man gyapon. Pero this assured nga kuha ginamon pirmi ang imo nga mga panagdaon kaangot sining programa sa aton gobyerno. Ay may tunggangali ako ha, sa kaaton nga Katoliko, ang isa ka best nga antidote for all of this is confession, the sacrament of confession and receiving Jesus in the Holy Eucharist. Mga kauturan, one last word. Si Lazarus nagbaho na sa lulubngan, pero sa pagtawag ni Jesus sa iya, nagmata siya. Kung si Lazarus nga patay, mapukaw ni Jesus, ano pa nga COVID lamang? Madamo gyud nga salamat Dr. Dolores Octaviano sa imong mga timpo. Kag standby sa amon mga viewers, no. Magastorya kita gyapon organic farming, no. Bilang amon nga special feature subong nga panungdaw o kung pagdumdum naton sining Semana Santa. Doc, damo gid nga salamat with Doc Juarez. Salamat, Doc. Ang damo gid sa impormasyon kag share nimo sa katawhan sa mga sunod sa mga atong programa sa buong. Madam, very informative kayo parte sa ning COVID kag ang vaccine. Salamat kay Doc kag sa sunod na-imbitar ka man gyapon namon diri sa atong programa nga makahatag pagit sa mga dugang nga impormasyon. So, stand by. Within 10 minutes, magabalik kami sa inyo. Upo na kay Dr. Edwin Andiano. Pinapan ko kitang pronunciation kay Basi. Bala ko malabag sila ko, Adjano Blau. So, stand by ka mo. May istorya kita about sa microbio organic farming. No, kay expert ni si Dr. Andiano. Maraming nga salamat. Okay.
Youngstown. Buwa. Buwa. Ah. Ano daw?